Sa number 4, construction ng housing village sa Barangay Vista Alegre ang yara na sa 50%. Mga benepisyaryo ginapaandaman nga hindi pwede parentahan o kung ibaligya ang i-award sa ila nga ilistaran. Masobra na sa 50% ang construction ang ginatukod nga Home Village Housing Project sa Barangay Vista Alegre. Suno kay Mayor Albi Binitas, mahimo sa Oktubre matapos na ang 200 housing units nga gintala na para sa mga informal settler families. Kaina, ginpangunahan man sa Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement ang orientation para sa mga applicants kag beneficiaries sang housing program. Suno kay Councilor Vladimir Gonzales, suguran man sa madason nga binulan ang construction sang Home Village Housing Project sa Barangay Banago kag Estefania. Mayara sang gintalana nga 500 pesos reservation fee ang developer kag padayon ng pagbaton sang task force pabahay sa mga applications para sa pabahay program. Nagapahanumdum naman si City Administrator Attorney Pacifico Magari III sa mga ISF beneficiaries nga ginadumilian ang pagparenta kag pagbaligya sa mga housing units. Nagabuhos na sila sa 4th floor. Tasig na. Oo, asa sa 4th floor. So, tapos gasugod na sila sa interior walls na partition. Okay. So, more na siguro, aram na sila sa mga 50%. And we're looking at October nga matapos ni. Well, ginabangkot naman sila. Daw confident man sila nga matapos na by October. May pa ang guidelines nagkakwano pero nang ara na siya dapat sa contract. That is one of the objectives kay karon it will defeat the purpose ng housing tapon ginapa ipalis out naman lang or i-assign ta naman sa iba.